gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman tagpalamati, region-wide mga palanggan kita sa nabilin isa ka oras, 14 minutos, karon nga adlaw. Miyerkules, Petsa 23. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat naman nila sila kapadurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry, aton sila kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Ang aton sa nga Patrol 2, Coastman Patrol, kay na para kalabiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman nato nga bantayan, kagimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Talos nga mga pungko sa trono ni Aksyon Jan Diaz, boylog nato ng puwersa, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto, was-was lang ko na may, ariya lang ko may, importante, way lang Malaysia, Aksyon Papang Nixon Tahong. Ang aton mga pagbantay sa mga update sa balita national, international, News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, Miyerkules ka edisyon, boylog nato ng puwersa ni Aksyon An Dipensor. Opdaman kita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason, back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad Sangpago. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ang inyo sini alagad, ang inyo sini anchorman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 12 minutos na pagpangalaga diri sa inyo palatuntunan. Sa mga maninay kag mga maninoy, preparar na. Ihada kag ihado, preparar para ganar. O, ara na kamos kalendaryo. Apo sa bagay, hindi naman malipat na si ihada kag si ihado. Kay dalawang tulog na lang. Iwan lagi lang kadlaw. Ang naghabil-habil Paskwa na. Siyang pakadlaw na bilin. Goodbye sa 2020. Welcome sa 2021. Sabay pa nga maayo lang ang ato sininga kahimtangan. Wala sa mga sablag nga mag-aabot sa pagbulag sang 2020. Obdanta sa pagpangamuyo na magauntat na ang hindi makita nga virus, si COVID-19. Dantay ni sa pagpangamuyo,
Mag-upod siya sa 2020 kag magadula siya amat-amat sa 2021. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Importante dira nga opdanta kag sa gihapon hindi kita magkalipat sa ginatawag health protocol, social distancing, very important ina nga malikawan ta ang paglaptas sang virus nga COVID-19. Sok-sok face shield, sok-sok face mask, paghugas ang aton sini nga makamot. Amoy na ang mga panglaban aton kinanglanon para nga maprektusyonan nato ng aton nga kaugalingon. Nagabot sa adlaw sang Pasko, Noche Buena, New Year. Iway tarang anay ang mga kulo Christmas party ha. Ang mga reunion sa pamilya ta. Hindi lang gid kita anay mag-imbitar sa mga pamilya sa sagwa. Kinanglan ang pamilya lang anay magselebrar sa adlaw sang Pasko kag bagong tuig. Pamilya nga ara lang sa sulod sang puluyan. Kung magkagulo ginawa kita next year, pwede na tanan mo nga pamilya dahil as balay mo ano man nga selebrasyon. Pero this time, ipaiway tagidanay, ha? Ang immediate family lang sa sulod sang puluyan, ang mula na importante nga magtipon-tipon. Para malikawan tang ginatawag nga puwera palayo base isa sa pamilya nyo nga magbisita da sa ibang nga lugar may dala nga virus. Pagi na monitor ang atong sili Pag-asa, isa ka LPA kapasulod sa Mindanao, siling sa Pag-asa daw may tsansa magbuo nga isa ka bagyo. Hopefully hindi lang ha. Muna nga 24 oras nga ginamonitor sa Pag-asa ining low pressure area nga nakitaan nga naghahana magpasulod sa Mindanao. Sabay pa nga itong sining Pasko, mangin Mayo ang lakat lang sang panahon. Isa pa kabagay nga gusto ta i-remind ang ato nga matag palamati, amo ni permi ang ginasulit-sulit, sulit-sulit. Nga daw guba tanga plaka, nga daw ulianon ta, nga halong kita sa ginatawag aksidente. Amo na siling sang aton mga katigulangan, horobaton nga nagasiling, ang aksidente unay sa lawas ng tao. Pero kung nagahalong ka, aksidente ka, hindi ka matamaan. Amo ni napiyaran ko permi mong kada tuig, antes pila na lang kasimana, pila na lang kadlaw, ang mabilin sa kada tuig. Kadamo pa yan sa mga aksidente, mga insidente. Kung kaisa do makatilindog balahibo bla. Worst, kaya may mga kabuhi pa nga ginadaga. Halin kagabi hasta kay na sang ugto, duha ka aksidente ang natabo. Aksidente kagabi alas 9:30 I think ha. Dara sa may Bangga, Mount Carmel. Circumferential Road. Sakop na ni sa Barangay Alihis. Kagabi tabo ni mga alas 9:30. Tricycle bungguan sang SUV nga kolor itom. Binungguan ng tricycle na may pasahero, worst kay ang pasahero, patay gid kagabi. Binayaan na sang SUV nga itom, umalis na walang paalam. Amon sa mga ginabakbakan isang traffic investigator sang police station number 9, ni Police Staff Sergeant Gisar ni Pokpan, dala ang sini pagpanawagan sa driver sa itong SUV nga itom na kung mahimo, kung may konsensya ka sa espiritu na lang sang Pasko, kinalang tani surrender ka na lang sa atong otoridad. Tubangon mo yung kaso mo. Kung hindi mo hungot yanon mo, kaya aksidente na. Importante kung tani, ginulikid mo lang ang ginbungguan mo.
Kagtani, ginbalikid mo man kagindala mo man sa ospital, kalikiti umalis na walang paalam. Nasakit dire kay ang pasahero sa tricycle, napatay gid ining 22 anyos nga soltero, nga bag-ong graduate actually ni sa engineering nga kurso, manugkwa pa ni board examination. Yung mga dalamguhanon sining 22 anyos sa soltero, daw aso lang nga nadula, matapos nga nadula siya, upod siya sa napatay sa aksidente kagabi. Si Pabala, 22 anyos, soltero. Wala nga swerte kaya ang driver sa tricycle nga nasakyan niya na si Wilmar Diases at taga Purok Pagigugma, Barangay Alhis. Nakasurvive para sa mong sa Riverside Medical Center. May-ari din na involved sa sining kaso, isa ka prime mover truck, iya ka Central Lopez, grunin ang labalaba bla. Prime mover na, kunti portiklaba na. Tapos ang kargas na isang iya nga tubot, tonilada na mo. Labalaba na kita ka mo sa prime mover ka Lopez, na Central Lopez. Oh, nabungguan niya pa ng kuha, nabungguan niya pa ng motor. Pero sa investigasyon niya ni Police Staff Sergeant Gisani Pokpan, kung ang tawag niya sitwasyon, why niya kailabtanan ang prime mover? Kung nga napatay ini ang pasahero sang tricycle nga si Prince Joaquin Rilatos, ini tungod niya sa pagbunggo sang SUV nga itom nga nagpalagyo dayon. Ginpabakod ining testimonya kag ginpabakod ang investigasyon ni Police Staff Sergeant Gisar ni Pokpan sa Station Number 8 matapos ang testigo diri sa among aksidente no less than ang tricycle driver maging sakyan ni sa pasahero nga napatay. Nagatag man testimonya ang driver sang prime mover kag may nakakita man nga naka-standby sina nga oras alas 9:30 nga ang nagbunggo gid may tricycle nga nagresulta sining kamatayon sa biktima amo ni ang SUV nga itom. Amo na nga ginapanawagan gid ni Police Staff Sergeant Gisar ni Pokpan nga kung nagapamati karong nga gabi ang driver, please surrender ka na lang. At tubangang kaso mo, buligin ng pamilya sang napatay ng sa aksidente. Kung hindi mo giman niya hungod, ka-aksidente ni, tanong na, ay importante nga ginulikid mo ang imo obligasyon. Ang kung tani, nakata ka malang sa intensyon na magbulig sa sining ginbungguan mo, kay kabalo ko nga nabalaan mo gid, may maginbungguan ka nga tricycle, way ka lang garo kabalo nga ang nabungguan mo nga tricycle, may pasahero, patay gid, sa mo na siling ko nga, tani, nag-surrender ka na lang. Ka maniguro pag patulugon sa konsensya mo base sa katulugon makarong gabi base mapukaw kaliwat kag marikol ni sa dalamguhanon mo agin himo mo kag natabo kagabi nga pagkabunggo mo sa tricycle agin bayaan mo lang. So mo na nga panawagan gid si Police Staff Sergeant Gisar ni Pokpan sa tong driver sa SUV itong palihog, surrender ka na lang. Parang maatubang mo, kag mabuligan mo lang ang pamilya. Kung hindi mo giman hungod, siguro ang pamilya makatanaw mo na sa sitwasyon. Kasi wala kabalong pamilya, basi hindi naman lang magpagarbosin eh. Ang importante, nga ginbuligan mo lang ang ining napatay, pamilya ya, kag mamuligan mo man yung arak yapon sa Riverside Medical Center nga tricycle driver eh. Nga si Wilmar Diases. Nagsabat ang aksidente kagabi na sa media, nagsabat ini kay na sa ugto. Dira man sa highway sang kuano sang sumag. Resulta man ni sa kamatayon sang 57 anyos man nga ginang sa Puluyano. Kina sa ugto tabo ni katagiti gid ang init. Patabo ni nga nagtabok ni ang 57 anyos kasi nanay Pasita og damen nga taga
Medalya Milagrosa, Barangay Sumag. Halin siya sa Barangay Hall sa Sumag. Papauli siya tanin, nagtabok siya sa dalan. Tabok siya sa dalan, di ko mulapad ang dalan sa Sumag da. Pagtabok siya sa dalan, ang hana na sa mga masaylo to sa piyak na dalan, nagdulog ang kuan ang salakyan nga isa kay matabok sa mong plano man nga disgrasya nga may nagahagunos nag-overtake. Abi mo na nag-overtake sa salakyan nga nagdulog nga mo ni nakabunggo sa kay nanay Pasita og damen armored van sa isa ka bangko may karga pa rin nga kwarta halin ni sa bago nagkwatuguro kwarta halin sa bago i-remit ni sa Bacolod amo ni ang nagbunggo ka nagdala sa kay nanay Pasita og damen. Di resulta patay ang ining si nanay Pasita og damen. Ulo lampos ulo sa simentado nga dalan tungod sa impact kag pagkabunggo sang sining armor van nga ginamaneho ni security guard Jos Lapid Pilayo nga taga Santa Clara, Barangay Banago. Security guard ni sa sang GGCL Security Agency. Kaya kuno waya makitaan ang kwan, ano waya makitaan ang pagtabok ni Pasita og damen. Ano ba kakita mo kay nag-overtake kagulpi? Ang tigulang niya ka pundo ni stong adalan. Nagpundo na ganing salakyan yung nasundan mo. Nag-overtake pag hindi mo ya, titanawan na. Hindi dala sa mo gid. Si nanay Pasita og damen, ti patagin ng pobre yo. Way maabtan Paskwa. Ara sa mundo sa kwan, custodial facilities ang station number 9 ining driver sang armored van si Jos Lapid Pilayo. Pero according sa kay ng investigador kina sa kay Roland Police Corporal Roland Abong na ang supervisor sang GGLCL Security Agency handa magbulig sa pamilya sa napatay, no? Amo na nga siling ko, basta magdala ka mo sa lakyan, careful gid, halong gid. Sabi na gid nga tayo, nagamat-amat at pagod ba sa 2020, kasulod pang Paskwa, kasulod pang bagong tuwig, ang New Year, puliway na bala sa mga sablag pa, sa ato pa pangabuhi. Dito na pagdukangan ng problema. Dapat nakatapos problema sa COVID do. Kamu yan mga problema naman sang inyo na halitan. Oh. Initanan mangin serbi ining eleksyon sa aton nga mga kauturan nagadala sa salakyan nainay lang hindi gid man emerensya ito hindi mo lang haling nga gawon hinay lang nga pagdala sa salakyan pinamilya ba lang nga dala especially kung upod mo kang sa karga mo sa salakyan pamilya paghalong gid nang permi ang aton nga gina-remind gid kali kiti kung isabla mo siling ko ngati ang driver gahalong para hindi maaksidente galing kati ay nasugata ay nagasunod sa iya way gahalong aksidente man ang resulta gyapon. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 10:04 na. Kasi na sa oras na no. Ang ining porsyon sa kato sa ining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan balita.
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Sa may mga kaspa, ari ng sabat. Ang balita, ito ang aksyon, radyo. Kag ini mga porsyon sa ato sila pamalagad ginadulong sa inyo sa kalawasang ever. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo. Check attendance lang si Iboni Butcher sa Germany. Amo man kay classmate Veronica Trusio. Amo ni classmate ko yung why galubad, why man gapudis. Steady ang kagwapa. Classmate Veronica Trusio and family. Ting talisay ni sabla kung silay. Si Idol Bots Choi ara na sa kay Janice Intisda. Natamyaw taman dira si Engineer Nonoy Galunan kag si Ma'am Julia Mandres ang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Si Mr. RMK ang asawa ya kabataan niya. Pati ang amon amigos puno lunok na napaurok-urok no? Sa kay Mr. Rioven Tampos ang awardee kag mapisan ni LTO Chief sa Bacolod. Nagapaurok-urok sa ato no. Si Mr. and Mrs. Joseph Kajuli Chua and family, Mr. and Mrs. Manuel Co and family sa Silay, sa kay sino pa? Maninay Sentia Morph, May Kakaloy Bibidor de Rasa Rosario Heights Division sa Barangay Takuling, Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, may gabigid, sa kay Toto Chong sa Kapor Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, nagapaurok-urokin sila ho. Kamati sa aton sa para tuntunan, no? Sa kay Pegasus, kay Madam Tina Mabugat ang manager sang Mang Ising nasal sa reclamation area kapaurok-urok ito. Si Police Colonel Calixto Mabugat sang Internal First Service Camp Crame ka monitor gid diri sa inyo para tuntunan. Salamat gid sang inyo dira nga pagpaurok-urok. Ay si classmate ko liara sa Cavite.
Meron ka na classmate, nagkuhan ka da, bakasyon ka da sa Cavite, dumayin nga ubul bakasyon. Kay Mary Jean na bagat na may gabi, ha? Kay Mr. and Mrs. Stephen Oy, kay Kumari ko Angel Oy, Ihado Koichi, Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family, sang Takuling, baw nagapaurok-urok, pa sila pamati sa imo, diri nga palatuntunan. Salamat kita kay Nanay Tessie Noble. Bo si Nanay Tessie Noble ga paurok-urok ni mati ni no. Iloy ni Kagawad Peter May Noble. Pod ko sa council, no? Sa kay Nanay Tessie Noble danay. May landara nga pagpaurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol Program. Takpan mo gid ko ga monitor pre ba? Chamba lang ko sir, chamba. May gabi dira sa kay Colonel Calixto Mabugat. Bisita ta sa maabot nga kuana nga Domingo. Mati ka mo sa interview nato na kay Colonel Calixto Mabugat sa December 27 sa hapon 3 to 4 sa Action Police Files. Kinatamyo ko man ang hinablos ni Mrs. na paurok-urok yun. Celsia Ubamos. Celsia Umabos kag si Paula Palyurin, mga apo ni Nanay Isang. Aba! Dara sa Carmelite, Barangay Mandalaga. Alin ninang paramyo kay Toto William Frias kakay Manang Silin Frias. As always, gapa urok-urok. Dara kay Renz Negrosa sa Binalbagan, kaya pamatigil si Renz Negros sang Binalbagan. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, last 10:12 na. Pagkatapos sa report sa ato sa nila patrol observation, standby kay ma-sap kita dayon. Okay? Dari ang observation report sa ato sa nila patrol 2. Sitwasyon sa Bacolod. Sa report ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Espesyal na siya mong gabi ang Night Patrol na Merkules kasi Dale ang sa patrol. Dale, good evening. Yes, Action Eric. It's been a while na makareport sa pagpangalagad. Daw namaguhan ko kung si Action Dale sa Night Patrol. May guna request na kay manager kasi Dale sa Night Patrol na lang ay. Grabe, Action Eric. Isa kadungog na makareport si mo sa nga programa. Asus! Oh, yes. Mabuta na Action Pasko mo Dale kay dumayo ang imo nga ratsada sumong sa Night Patrol ah. Yes, Action Eric. Kaya subong po kami ni Nixon, ni Action Nixon, ni Papang Tahom, no? Oh, Okay. Doon kayo kami nga wala nakakap din ay. Ang upod mo na kadana, malipayo na Dale mong. Ubisan way na kwarta, kamay kwarta, malipayo na si Papang ya. Correct, Action Eric. Wala problema nga tao. Kag game na game, ah. Kagabi mo Dale kung ara ka na permisa upod mo si Papang, damo kagin matunan kay Papang. Correct, Action Eric. Kaya na gani, may ginatudlo-tudlo naman siya sa Pero hindi ya bad, good ah. Mga good Action Eric. Kaya na mo kita matunan. Ti okay nang imo nga preparasyon? Okay na. Nakapamotos ka na. Nakapamutos na Kasi mga ihada, kag ihado ni Dale, no? Nakapamotos na kuno si Maninoy nyo, no? Oo. Dale? Ang mga layo-layo Action Eric, wala na ako nagkapamutos. Kaya gina-Gcash ko na lang. Ginapagi ko na Action Eric sa Gcash, no? Aba! Wala Gcash, Palawan. Level up, ha? Pati ka na. Awan sa buong Action Eric since pandemic, mas mayo nga hindi na sila magkadto diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga layo-layo ng mga ihado, no? Pag ipahagi na lang, no, sa mga pera padala, Action Eric, para at least sila na yung makapili sa sining gusto karona nga Pasko, Action Eric. Safe ka pa. Safe ka na, may money pa.
Karon actionary, kag at least ikaw gid lang mayara ka sang remembrance, no? Oo. Kaya mayara ka sa actionary, mga ihada bala nga nagabaton regalo, pero hindi malikawan nga daw, hindi nila mauyunan, hindi nila magustuhan, kag basta bala hindi man nila mapuslan. So mas mayong ati, sako lang yung personal opinion, nara tagang kwarta. Convert to cash na lang, Oh. Kay kung ano gusto nila mabayan. Bala ko mas action day, gaga papaskuhan na sa mayada, yado yan. Hindi na magnubo sa kalibo mo. Ay, kaya. 50% sa isa kalibo, galang. Tustoy lang ba? Actionary. Kaya mo natin, boss nga dlaw, iban, may mga regalo dila sa idalom, sa dating mga Christmas tree, no? Ang iban, traditional actionary ng Pinoy, nga pamaging, every alas 12, sang Disyembre 24, sila ginabuksan ang mga regalo nga mabaton nagikan sa mga maninoy kag pila pa dira no ka mga persona nga nagapalangga sila actionary ka. So good luck no katay kon damo ka dira maninoy kag maninoy ti mas bayo actionary no kay damo ka mabaton subong nga bulan sa nga Disyembre. By the way, actionary karon sa kagahon katapusan nga simbang gabi no ti perfect 9 na kutob sa mga naka misa di galyo since sa pagsugod sining simbang gabi actionary ka. Kaya hambal nila ti kon na ma-perfect mo kano ang siyam kakagahon nga nagasimba matuod na ka lang yung mga wish actionary kang imo sining pangamuyo daw damo ikaw nagakabatian nga mga katigulangan, mga young people nga naga-effort kid na kadaga magbugtaw las 3 ang kagahon para magpadulong sa simbahan actionary. So good luck no. Kapasi bala ang mga boss isa na lang kadlaw basi dira ka pa bala makaskip or hindi ka makatambong sa simbang gabi ti kanugon man. Gamay na lang effort, gamay na lang do sa actionary ka para makompleto ang 9 na morning sa buwas sa kagahon. Yes. And syempre sa paglibot sang patrol sa pagkayo diri sa mga syudad sa Bacolod ang makutura naton dira sa ining contractor dira ka DPWH kay may ongoing ang sining asphalt overlay actionary ka. Okay. Area sang dalan Lacson no dira sa Sigihapon sa area sang Kalea, dira ba sa Fisher Hotel, padulong, diri sa may Starbucks sa area actionary ka. Naglikaw kita diri sa may Yo-Yo Land, no? Ang sikat diri nga attraction kada bulan sa Disyembre diri sa may syudad sa Bacolod. Mustada? Pag kita na actionary ka mo sa gihapon inabot no kay usually ang iba naka-chinelas ang gadi kay base bla taga diri-diri man lang sa palibot nga mga pumuluyo nga naga kadto no subong nga gabi diri sa may Yo-Yo Land. Sige po ginasunod may ladil ang health protocol da? Yes, actionary ka. May mga nagabantay ting iban diri hindi man panita kundi naga-remind actionary na ang iba may face mask man ang halos sining naga-kadto sa sining attraction actionary no. Bago ko lang din nakakadto subong lang gid. Ay, gali? Subong lang ikaw din libo action na Di ko na puro picture Wala. Wala na, no? Kaya medyo damo-damo sa tawag generic, no? Then, mangkot lang ko, nakalabay ka sa mga terminal, tayo temprano pa. Kamusta? Anong lanta mo sang volume ka pasayro? Do ka normal ang generic nga at law do ay wala man kita sang pagdugok, no? Hindi man kita labang linya. Kasi bagay, Dil, magutok mo na sa kung namuni nga mga nadlaw kag pizza. Tukod kung may normal sa normal ya nga wala COVID daw barko pag dungka sigurado tabog ni pasayro mo. Oh, correct no. Usually mga December may mga estudyante nga nag-aboard diri kun una ba lang may face-to-face classes actionary ka. Ti subong ti laban naman online subong aralan sila tagsa ka mga banwa kag syudad diri sa may Negros Occidental. Yes. And so kag actionary ka na notice naman nga damo na sa mga kabataan nga nagaginuha sa mga open spaces like sa Bacolod Government Center kag diri man sa Yo-Yo Land. Ang Government Center may nagalagaw-lagaw ni subong araw. Oo, kagabi nagbabay ko to. At may na? Sa Gapon, damo na actionary ka. May nagahumlad na sa mga banig, may nagapiknik na, may nagabitbit na sang tela. Kuna mo ginatugtan na nada subong? Oo, amo na kang sitwasyon kagabi kag subong gabi actionary ka. Kanya-kanya nang bit-bit na. Sa ina sinimang kalanon, may nagapanyapon, no? Kaya
normal lagi ang sitwasyon. Ato Sa mga dyan? insang BGC, wala na may mga soksok lang face mask action Eric. Ining mga naghalinaga, although hindi tanan nakasoksok sa face shield. Mo gan action Eric ang problema no kay hindi tanan Okay. nagakomply sa pagsoksok sa face shield. Especially dira sa area sa Bacolod City Government Center. Doon nag-amat-amat buhi ang marketplace direction Eric no kag dira ang negosyo man sa palibot sang Bacolod Government Center since 11 PM na ang curfew no diri sa may syudad sa Bacolod like sa una nga alas 10 action Eric dira na nag-start ang atong sining curfew kang mga negosyo nagauntat na o nagapangimos na mga alas 8 para at least kapuli man ang ila sini nga mga empleyado action na Hindi ba yung Eric. corporate sa buyer, Sonsina? Plus 11, October, alas 3 sa bangod sining simbang gabi man nga ginapatagayon since 3:30 in the morning nag-start no ang simbang gabi dira sa may San Sebastian Cathedral kag pula pa ka mga simbahan under sang diocese of Bacolod Action Erica. After simbang gabi ni Jen, Adel, mabalik ni sa original nga 10? Yes, Action Eric. Actually, December 15, no? December 15 until December 31, amo na siya ang duration sang 11 PM at okay. 3 AM, no? So, after si gabi buwas nga adlaw, extend pa siya isa ka semana tubtob ang New Year. Pero, sa adlaw sang Christmas o buwas nga adlaw, December 24, Besperas, kag sa December 31, Besperas man, sa bagong tuig, cancel or suspended temporarily ang curfew Action Eric. Amo na siya ang gintagwa recently ni Mayor Bing nga may sa executive order nga sa December 24 kag sa December 31 suspended ang curfew para at least may tion man bala no ang publiko nga mag sa ulog sang sining kahiwat action Eric nga pisar may ginapangatubang pandemya ti tuloy sa gihapon. Dayon sa gihapon ang Pasko no kag bagong tuig samtang naga-observe sa mga minimum health standard action Eric. Tsaka ito ang mo kay nang ti karon nga holiday season usually uso mga reunion action Eric. Kaya mo na siyang napanawagan ka Bacolod EOC kag mga opisyal nato nga kung mahimo ang mga parentehan ay lang no ang magtipon-tipon sa balay. Hindi na mag-invite dira sa mga strangers o kung hindi nyo man kilala o kung layo na nga mga himata action Eric at least safe sa gihapon kag hindi kita mag-quarantine sa January 1 at sa January 14 so masunod nga tuig action Eric so for the sa syudad sa Bacolod ka linong no unlike kagabi nga may aras ang aksidente nga nagluntad subong ka linong no sa pila ka mga area diri sa may syudad sa Bacolod action Eric. Situational report gikan sa patrol ang ka-action niyo. Action Del Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Salamat kina Action Del Salazar. There you have it, ang pagpangalagad ni Action Del sa Action Night Patrol sa Miyerkules edisyon. Balikan talaga sa Action Del Salazar sa sining report sa balik niya sining pangalagan. Ang report ni Action Del Salazar ang ginadulong man sa Kalawan. Champion gid nga
kombinasyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi na nila sa kay Madam Maria Luz Gabaran Abkilan sa syudad sa Kabangkalan kag si Bilog ang pamilya. Si Winston Gonzales nga monitor mano. Si Binong Sitenta. Good evening kuno kay Sonia Bunda. Pamilya Payomo ka Castro dira sa may Kalong-Kalong Airport. Ginatamya kamo ni Cecil Castro sa kay Tuto Erwin Buna. Ba hidlamat na kay Tuto Erwin Buna ba? Musta ka danoy? Si Tuto Erwin Bona kasi manwa kuno taga Valladolid ni. Buti ni sa subong ado abroad ni sabla mo. Good evening sa kay Mistred Amarante. Ginatamiyaw ka ni Binong Sitenta. Si Alan Maymay Ledesma Villasiran. Si Jing Batak. Jenny Osiser sang Hong Kong. Bawa ka pa urok-urok yun. Sa kanduni Arasid Gartanayaw. Sa kay Noel Amarda mayang gabigid. Kay Aaron Tagonera. Si Noel Amar kapangimbulahan gid sa Aksyon Radio, salamat gid. Si Bebot Gido Batos-Batosan ara sa Madrideo, Cebu. Wow, halong kada sa COVID ha. Ana Andrea Pamoso, Janice Intis, sakay Lida Yamagisi. Abaw, Yamagisi. Lida, may gabigid. Sa kay Mario Bacauco Irad, may gabigid ha. Kay Gerald Marande, Gadudo. Loga pa urok-urok ito. Pamilya Marshall sa Morsya. Ginatamya ka mo ni Lina Marshall. Victor Tugab ka kay Julie Villando, Ausan, may gabigid. Sa mga taga-Senta, Katumbal, Barangay San Jose, Ebi Magalona, ginatamya ka mo ni Carl Kenneth Cañete. Gapaurok-urok in sa Aksyon Night Patrol Program, no? Si Ramil Himutia, tamya ilang mga Himutia family sa Himamaylan, kag sa Abada Sky. Kay Maria Teresa Hufelenya, may gabigid. Anselmo Torres III, Lourdes Blaser, Josephine Baez, sakay Mitch Adventora, Myla Primitiva, sakay Mierna Bayog, sakay Lord Jean Amante, sakay Amiam Jenry Pasigado, ng Barangay Maaubago City, Pamilya de la Peña, si Isabela, tamya kamo ni May Arilia de la Peña. Si Mitch Adventora, si Kihor niya. Sakay Miss Ted Amaranteda. Good evening man sa imonong Binong Sitenta. Sakay Andro Mangilan Villarosa, Inday Blasa, may gabigid, Josephine Uria, isa Mrs. Lowe Di Paula and family, Dungganon Boys na may gabi. Julio Salido, good evening sir. Kami ako lang ako na kasi Ken nagatanaw live siling ni Marivic Santayo Caballero. Sakay Kwanda, sakay Judy Torrentino, sa Lihis ga monitor gid sa aton. Sila City ara si Susan Gonzales. Sakay Jirel Marande Gadudo. Sakay Noel Amar. Nagapidala kay Toto Noel Armara. Mali dala nga pagpaurok-urok. Sige, diretanay sa aton sining Sap sa Aksyon Radio Bacolod. Stand by. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Ari na ang aton bulang kristal. Ang magabutan di binas, ang di magabutan dason naman. Ari sir, check a sir, no? Ang una na sir. Oh, parang tabi ko kabugtaw pa ni kung bugtaw sigurado kinyentos niya. Maliwanag pa niya sa kwan. Maliwanag pa niya sa silak sang adlaw ni Buwas. Ha? Sa pagbato niya sang 500 pesos ina kunaga, ha? Kunaga bugtaw pa siya. Pero check ta na kung kabugtaw pa siya. Kasi naman siya kabugtaw bla niya. No? Check ta na ni si kwan. Check ta ni si... Ora ni sabi. Check ta ni kung... Gina-check ta ang linya sang taga Tutong 4, Barangay Pilisa, Bacolod City. Hello? Hello? Hello. Hello. Mayang gabi. Gabi. Oh, Merry Christmas. Merry Christmas. Happy New Year. Happy New Year. Why kita da? Huwag ito da eh. Sino ni gani? Papa? Oy! Oy, hindi si Papa mo ya! Si Action Eric niya! Oo. Girly? Yes, sir. Oh, girly, abi ko si Papa ya? Karoon lang si Papa, istorya kay katribe po kay Mama. Oh, sabat si mo ah. Oo, girly, Granada, 27 years old, Tutong 4, Barangay Pilisa. Gapamati ka pa na, girly? Sir? Gapamati ka pa na radyo? Nang wala, sir, kaya wala kami radyo. Kisala sa cellphone ko lang, Sa sir. cellphone, live ka lang. Sige lang, okay lang. Oo. Importante mo gid nagabutuan kung numero karong gabi, oh. Wow, thank you. Pila kita siyang bata mo na, girly? Nang 3 years old, sir. Pila ka blok bata mo? Isa lang. Isa lang. May plano pa nga dugangan? Ligate na, sir. Laigit na si plano pa. Laigit ka, banchitip lang ka gani. Ang bana mo, ano ubras ang bana mo? Ato sa Davao, sir, na lockdown. Oho, iti anong ubra ito? Construction. Hoy, iti ka padalaman siya? Subong bulan, wala, sir. Gaway siya ka padalaman ng bulan? Wala. Iti basi pigado man to na, no? Gani. Oo, sige. Lockdown gid saya, sir. Oo, nasaan pa ko nga papay? Gani. Sino nga na pa sa bata mo na kaning 3 years old? Si Prince, Sa sir. okay. Siling ni Sir Mon Lopez blang maestro. Siling niya ba na sa ang ka pa Sir Eric ka papa ba? Gani, nagindi sa gani kaya si Papa ya. Ay, gali ka. Sige. Girly Granada, congratulations na daog ka di sa Action Radio 500 pesos. sir. Buwas man, wag na siya mo taga-opisina kag mapadala kami dira sang reference number sa pera padala para maklaim mo ang 500 mo, ha? Sige, sir. Thank you. Girly, salamat gid kag mayong gabi. Good Merry evening, Christmas sir. na sa imo, ha? Merry Christmas. Okay, Thank good night. you. Good night. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio Salamat sa pagsagi Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato sa nga papalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time. Last 10:33 na. May gabi dila ka man nga pagpaurok-urok sa kay Janice Intis. Pamilya Intis ginatamyaw lang. Si Ging Alib. Tamyaw lang mga taga Country Homes Barangay Estepania, Alib kag si Bulan family. Sa Isabela, ang akong pamilya ginatamyaw ko lang. Alin kay May Arilia de la Peña. May gabi dira sa kay Heidi, Joaquin, Julio, Abigail from Pastor Noel Solieta Jr. Day City Ham Chosima, mayang gabi igid kag man dira nga pagpaurok-urok, ha.
May gabi dira sa kay Andro Mangilan Villarosa. Andro Mangilan Villarosa, happy listening. Mayroon dira nga pagpaurok-urok, kag mayroon dira nga pagpamati sa Action Night Patrol program. Okay? Sa kay Sir Jigs Sir Jigs, may gabi. Kag maayo lang dira nga pagpaurok-urok, kapamati si Sir Jigs sa Action Night Patrol. Ito makadlaw si Sir Mon Lopez ba? Again kay Madam Maria Los Gabaran Abkilanda sa Kabangkalan, happy listening ha. Kag sa imo dira nga mga kabataan gapa urok-urok gid pamati. Kay Mary Gina Bagat dira kag kay Ivy Rose Ardison. Wala nga pagpaurok-urok. Sektora ma report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unaon ta report gikan sa kay Aksyon Roger Gutim. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari si Aksyon Roger Gutim. Line number 2 sa report. Jer, good evening. Jer, please come in. Merry Christmas. Yes, Action Eric, mayong gabi kay may gabi sa mga action and Merry Christmas. Na, yan nga tirada. Sa kay Police Colonel Calixto Mabugat, Merry Christmas. Arasa. Sir. Kapamati Merry siya. Christmas. Naman lang tirada. Balo ka na sir, basta mga tirada, sir, basyagan mo na. Ay na. Ate, Sigurado ko ba tiyagan niya gina? sige balo ka, kuwaling mo pa basyagan ay, kag kung mabinatyagon ka, basyagan mo na. Ay na. Ano? Dumayo nga tiradang imo na. Sige. Ha? Ibalo ka kung di ka na pabatyag, tinanong mo karong, di gano'n, do mayami ka na imo iya nga. Bangkay. Nga bangkay nga, way ka pabatyag. Tuod. Yan, gwa mo na na yan, huyop nga hangin mabugnaw na mo, batyagan sa iban si imo. Ah? Daw huyop nga hangin mabugnaw na lang, kung na mo na. Tuod ka? Pero kung subong niya nga, ari pa kita, makahambal, makapabatyag, di pabatyag, mapabulo ba pabatyag man tayo? O gani man. Eh, para nga, at least mabatyagan, magundi mawaslikan man. Dumawya man ta. Wala style sa amigo ko daan. Oo. Gabi na nga pabatyag ako, no, ilang batyag. Supog sa tayon. Ay, gali. Oo, gali. Ay, nawan nga. Grabe na ko ng pabatyag niya, pero wagi ko naman daw, wagi ko ng kabatyag. Ang ilang pabatyagan niya. Feeling ko, sige lang kay importante na nga nagapabatyag ka mo silingon nga, mainit ka pa, hindi ka pa mayami. Kaya nag-response gid siya, ho? Nag-response gid siya. Nag-response sino? Si Colonel Mabugat, abe mo na nag-response siya. Ano ko no? Nya batyag arae, pero ang ganit daw hindi kadulot sa panit. Grabe, pag nag-isa yan ka. Yung panit, tig-among. Ang panit, tig-among. Sibila ko kung ganit, di ba? Pwede po kung panit. Ang balanon, di na ganit, kinalanon na. Dulit. Puerte. Dulit, talo ka na yan. Kaya parang daw makabatyag sa wala ka na yan, daw may kinadtan ka talo bakaw. Sadyatana. Tingnan ba? Batyagan gid. May gabi kay Colonel Calixto Mabugat. I-guest na sa Sunday sa program ta. Ay, gali? Sa Police Files. Perte. Huwag mo kung kita. Ginisipro kita kung ang bata si Dr. Joseph. Patrick Joseph Mabugat. Ko particularly kagwapo nga tao ni si Colonel Mabugat, no? Pati kasunod ng kabataan mo. Pati bata yan, pati gwapo man mo. Di man masunod, abi. Oo, pagkatapos na daw, kung pala, excellent pa bla. Magsilga excellent daw, masilga 100% yung kung gid, may pinagmanahan gid
Kagang pinagmanan niya, wala naman iban, kundi si Police Colonel Mabugat. Correct. Sir, lupabatyag lang niya. Ayun, di purma. Kung wala, okay lang, pero kung may araya, wat pa man, ah. Di ba? Wala, okay lang, kung makikita siyang mayara. Natural, eh. Ay, puwerte. Automatic na kay Colonel Mabugat, ah. Kaya balo na talaga daan siya yan. Oo. Kay hindi mo na siya sang ano gani Sang? grace period grace period Oo. grace period saton pa para nga magpadayon tingnan may grasa kag period. Ay, puwerte. Sige na. Namawya ba tama? Nawa mo na rin ang balimigo ko nga. Sige, mag-ilog siya kuno sa biyerga niya gasto. Yan daw kanami man, pero kung akong gasto, nung sakit yan ko. Kasi siya naman kamigo. Yung balo ka, yung mo tinain, ipis na po ang imunawang damol. Siling ni Kapitan. Kapalmok. Kapalmok, sige niya. Siling ni Kapitan Madilin Diaz niya. Maigid man kung may aras ang sawala. Ate, uwa. Ano nga na. Dapat siya sebagai si kapitan niya, always hina niya. Huwag na yaga kalipat si Di na Kapitan. siya, huwag na siya kasiling nga, daw ka wala-wala, gisubog yan, dasun lang ko, no? Oo, huwag na nga. Kapitan niya, kanto lang Vladimir kay makita mo. Grabe ba? Pero ka, para ko na gano'n sa Nadlaw, nagtawag sa ako din si Action Marian, bla. Oo. Nya, kuwan subong ko, no? Kaya tungod sining pandemic, Oo. ang kuwan subong, kuwan ang pick-up status, so. Pick-up na, gid. Oo. Pick-up punta, eh. Ay, puwerte. Dala taon na lang ibanda. Oo. Kap Madelinia, Toto Juli Ibasa, ito na Ibasan ko. Oo. Pang dala taon na lang tikapanay ni mo. Preparar! Puwerte. Sige, ang balita tanim lang, sige, hapon ako. Oo. Hinapon ako, ba siguro magsa-COVID, pati ni Ubra ko ni. Pero kung hapon ka, munang kuhan ko na mo, ang yalinan ba? Oo. Ganito sa atin siya mga balita sa Nerek, tali na-post man sa Facebook page sa alam sa gaya kay sa balis kadis yung kadis noon, ang ginaprobla sa nga aton sa regional IETF nga may ara nga suspension sa pagbabaton sa mga LSI ka mga ROS plus sa December 24, may suspendido, December 25 sa 31 sa January 1. So wala na isang GUI, wala na isang pagbaton kini sa mga locally stranded individual kag mga returning officers Filipino. Kahit kabalo kita sa mga gani, may ato to gani nga sa Manila pangayo kita itong bulig di. Sige pati kayo taman sa IETF sila sa Secretary ni Ryan Bunghanoy nga daw budlay gid kay tungod nga ang facility subong sila sa Sagay ang 200 capacity nag 310 ang unod. Ito. So perfect na mo kasi may harapan sa silay galing nga mga sobra 50 pag ito ko sa mass testing ipatigayon man to bla sa sudada sa Bacolod sa Benjamin Hall na tong December 12 13 nakagkon sang pito ganito nga mga nagpositive pero mayo subong sa siyudad sa Sagay actually kay wala sang confirmed cases nga nagdugang subukan daw. Okay. Sa may isa nga naka-recover 26 na lang actually ang active nga kaso sa siyudad sang Sagay Action Recap. Okay. So 26 na lang active nga kaso. Wala sa siyudad sa Cadiz naman ang
trending daw mayuman kay may ara nga 5 naman nga fully recovered ni. So nagbuhin siya sa ara na daan nga 18. So as of now 13 na lang ang active nga kaso. Okay. Sa siyudad sa Cadiz. Now 13 na lang. So kung may pa magdubo, pag magdubo, aksyonere, kaya daw wala naman subunggid sang ginapatigin nga swab testing tungkol kay daw ubos naman to ang mga contact tracing ba na? Kag sa ito nagligad lang simana, nagpatigayon magaling siyang orientation kabahin siyang Cadiz City COVID-19 contact tracing kagin orient bayo ang mga religious group ang ila sinigilapatigayon nga mga activity abi for na event sa ila sining nga mga churches tanan gid nga mga religious group diri may sari-sari nga denominasyon nga ginatagan gid sila sang idea gid bala kag ginpa-present ba sila kung ano ila mga strategy para ma-implement sila sinitag sa kamasibahan ang tawag nga minimum health and safety protocol. So siguro tayo mo ni siya ang resulta na sinerek kati subong 13 na lang gid ang kaso diri sa may siyudad sang Cadiz base kung masasmana mangin COVID-free na bala. Sige na preparar mo lang yapon sang mo diri local ATF ang quarantine facility kay sa masunod nga tuig may mga manugabot naman na schedule na sa January. Amo naman ang ginaprepara ng sinerek sang local IATF. Now, ang muna trending, no? So, kayo naging release sa actionary, kining mga nagkaladakpan bala kagabi, pero amo na bala nga ginatunan karon sa aton kapulisan kung ano pagin ma-file sila nga kaso, kaya daw sige-sige na gid bala Japon, bisan pa nga grabe nang implementar kaga information dissemination sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz kabahin sining gina-implement gid nga health protocol. Now nadakpan nga nagkainom-inom sa mga pampublikong mga lugar, iban sineway gagamit sa face mask ang ining konsitaran ka mga persona, pero kay na gin-release man sila mga pasado las 12 o kung mga pitapit una na to. Sa pag-release ini sila, ini ang mga persona mo sa Romel Balarda, 47 anyos gina, Gerardo Lobaton, 47 anyos sang Granville Subdivision, kanday Jomar Martinez, 45 anyos sa Barangay Daga, RC Garde, 39 anyos gina sa Barangay Rizal, dito ni Sudan sa Carlos, sabot ka nakapangayaw pa na di. George Abuhat Jr., 45 anyos gina sa Banwa sa Manapla, Leo Linda Ilim, 62 anyos sa Avre Village, Barangay Zonto, Michael Gio Compuesto, 27 anyos sa Barangay Tinampaan, Joel Balandra sa Barangay Daga, si Ricardo Pabia Jr. sa Barangay Daga, Michael Marocco, 25 anyos sa Mara 4, Barangay Tinampaan, kag Anthony Dispi, 25 anyos sa Sibris, Barangay Zone 3. So, amunin daw naganubo na gidman at talagang mga nagkaladakpan man diri sa mga curfew kag iban pa nga mga nagabaylar sang amon diri nga pag-implement mula sa local IETF. No? Kaya bati si Police Major Akidisiar, subong ang concentration na rigid man diya sa proper diretsuay nga ti nagalibot gid ang patrol kay mga kasuksukan bala to. Kaya ginarataw ko bala may mga ara pa nga naga-standby kung kami nga naga-iban siniga ininom, ginasaway gila sila nga pwede lang nga maka-setting basta sa sulod lang sila sininga balay. Kung may perimeter fence sila sininga balay, kung may kudal, may pader, tindira man yapon sulod Pero kung wala gani, dapat sulod gid sa ila balay, kung hindi sila madakpan o dakpon sa pulis, bangod sininga mga violation of the America. So parang ako diri nga area medyo matalutaway game check naton man ang aton sini mga chief of police kag ang ila sini nga pag text back diri nga kwenta sa may ragil mas significant nga mga event o kon mga actual incident ila man dahil iatag sa aton actionary ang mga informasyon. Sa mga nga report mga balita mga informasyon
ako naging ginatamyaw tupad ko rin ka nag-birthday sa subong adlaw bla. Si Mrs. Ira Gutib. Sila niya, ang balal na si Colonel Mabugat nga birthday ko. Sino? Oh. Ako nga Mrs. birthday Ay, kay Mrs. Pugli, happy birthday, Gid. Oh, Subong birthday adlaw? niya, Subong. Oo. Okay, okay. Sa golden birthday niya subong Abaw. Ika 50 galing kay tungod bansang Mayo man aton nga pagatipan kag magimasimas at sila mga 30 taon na Japon dadya. Sa depende sa pagimasimas mo na mo no kag pasikan bla. Oo. Kinalan na mo na pag di masimaton ka pasikan si karon mo gid. Parang hindi maghina ang tuhod. Sto. Ako na sa nila ka sa report balita kag mga informasyon direkta sa siyudad sa Cadiz kag siyudad kag sagay nga mga balita. Oras sa balita, oras sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gotip report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat, Gid. Action, Roger Gotib. There you have it, live report kika sa iya sa area of responsibility. Ang balita ng aksyon na Roger Gotib, giradulong sa Karawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo ang libreng American May flash report na Patrol Action Dale sa Rasaka Vehicular Accident. Yari sa Action Dale sa report. Dale, please come in. Yes, Action Eric, live kita subong nag-report diri sa likod sang Ayala Mall, Capital Central, sakop sang Barangay Otso diri sa may syudad sang Bacolod. Dalang San Juan, Action Eric, isa ka vehicular accident ang naglunsad subong gabi. Impolbado diri sa sining aksidente ang isa ka tricycle kag isa ka pribado nga salakyan, Action Eric, isa ka auto, no? So, kung makitaan sa mga action naton sa aton sining Facebook Live, nahukas gid, Action Eric, ang motorsiklo siya sining sidecar. Jesus. Sa tining aksidente, no? So, abo ni subong ang pinaka-latest na sitwasyon sining vehicular accident. This time, i-check naton ang driver sang auto, no? Kaya willing man magpa-interview. Okay. Sir Amaka, no? Regarding sa sining aksidente para may baluan naton kung paano naglunsad ining vehicular accident sa may dalan na San Juan, subong Miyerkules sang gabi. Sir, good evening. Dahil sila subong sir sa DYEZ. Anong natabo, sir? Anong ngayon, sir? Mario Amara. Mario Amara. Actually, ang ganda, sige sa ganyan, ang isa na umuwi nga para nga lusos ka. Huwag gumakwan, juga sa igidya. Oo. Kasi naka-iwaya ko lang, kaya basta inom siya. Oo. Mukhang normal, anak balag na, kapitan lang ako, wala kuya. Taga din ka sir? Barangay 8. Barangay 8, Purok. Purok Fire. Purok 5, Barangay 8. Pinang mo direction, sir? Puli na eh. Oo. Right way. Dito kalin? Right way na. Oo. Tapos ang motorya? Ang tricycle? Kwanta ni nag-uwi siya eh. Opposite direction. Opposite direction. Oo. Ang takoda yan? Kwanta, binig top lang siya. Kwanta sa struggle na siya bala. Galiko-liko? Naglikaw na ko sa iya. Kita mo lang ba sa akin, gusto ko sa doon sa tani, sa Conway. Kaya ginapot sa gidya. Bunggo na giti. Kaya sir, ang lane mo sir, diretso lang? Diretso yan. Hindi ako sa way na makagawa siya, makalusot siya kay kuwan sa bla. Kaya hindi, iya kinakuan nga nag-struggle na siya daan.
Naway mga 1 kilometer, kasagol na siya, dito pa lang siya. Tingin, hiling na ako, kaya pulang balay na ako. Lapit na lang niya. 15 meters na gula ako balay. Minutes gula ako balay. Chika na lang. So, kamusta yung mga kondisyon niya, sir? Okay, malang yung kamot ko nagpugong sa bila. Tingin kakit niya mang gamay. Oo. Ang kadalagan mo, sir, dati, Hinay, natural, hinay, pulang balay mo. Kung dasi ko ni balda, sa balda man ko oo. So, wala ka lang ginabagpag ang... Wala. Ang kamot sa pugong sa bila. Guro kay gasugata. Kisa ako na, si Jasik. As in, si Jasik, ginang kuhan niya. Oo. I see. Oo. Liwat ka na, sir, name, taga sir, edad. Mario Amar, 50 years old. Mario Amar. No. Oo. Sige, sir. Ate, ano niyang disposition na kaya sa lanap ng investigador, sir? Oo. Ito rin masakon. Whatever, wala kami mo na. May sigar man na. Oo. I see. Pero hindi ka na mag-hospital, sir, or mapatyo? Wala. Wala, okay ka? Normal, kuya. Normal. Okay. Well, no problem. Oo. Ang driver ka tricycle, sir, anong nakita mo yata sa Tumbag saya May ano, sir, may upod siya sa... Wala. Malalay siya lang gito. Lalaki, sir, no? Lucky siya. Oo. Oo. Pero nakaponsot mo siya ginasita. Conscious kita Okay. Hindi sige lagay mo. Oo, galing ang sitwasyon do ka totally wrecked. Nagbulag din Eric mo ang tricycle, ang motorsiklo sa sidecar, no? Kung nakitaan sa makasya natin sa Matuod ka? Facebook Live. Kamusta ang driver? Ang driver at subong sa ambulance Eric, no? Kay gina-conscious man siya, no? Sa tining mga tiniyon, kay ginagather sa information sa medic na nag-respond sa tining vehicular accident. So, whatever, sir, ang inyong tining disposition, istorihan nila. Depende sa pulis naman. Oo. Mario Amar, no, 50 years old from Corocquire, Barangay. So, subog sir, mapuli ka na lang or Puli na ikaw, balay ko naman lang, pwede black yan. lakbalak ko na lang. Ang damage, sir, sa lakyan, may damage, sir. Hindi mo lang pwede. Ulog dyan. Ang bumper. Ulog dyan. Oo. Ikaw mo lang isa sa lakyan, sir. Ako mo lang ang bulak na yun. Mapuli ka man. Sige. Sir, thank you, sir, ha? Thank you, ma'am. Sir, thank you. Ma'am. Salamat. Action Eric na batiyan sa Sir Mario Amar, no? Residente sa Corocquire, Barangay 8, siyudad sang Bacolod. 15 meters away na lang, aran siya tining balay, papulad na siya kontani, kag natabo ang ining aksidente, no? Ang tining allegation, ang tricycle, nga ginamanayaw sa kalalaki, alleged Action Eric, kayo palang nag-ikitike sa kano ang dalagang, sinigintinguan niya man, nga maglikaw, siya tining alagyan nga malikawan nga magbungguhan ay o galing naglabutan na Action Eric tubtog nga natabo ay ning vehicular accident sa bahin sang Dalan San Juan, Barangay 8, siyudad sang Bacolod. Sige. After Action Eric, dito na makita ang tricycle driver kaya na siya sa sulod no, sang emergency medical service. Conscious siya, Action Eric, conscious siya. Okay. Ang driver, no? Oo, ate, naman siya gali, conscious siya, Action Eric, pagwa na. Sige. Or mag-pull out na ang Bacolod CDRMO nga ambulance, Action Eric. So far, no, muna sa pinaka-latest nga sitwasyon sa bahin sang Corocquire sa likod sa Ayala Mount Capital Central regarding sa vehicular accident nga nagluntad. Subong gabi, Action Eric, isa ang pilason na kagati ang driver diri ka auto sunod siya okay man nga sining kondisyon kada stable, Action Eric. Ang damage lang sining tricycle, no, kay nagbulag with ang motorsiklo sa iya sini nga sidecar. Nag-report live diri sa area sa Barangay 8, siyudad sang Bacolod ang Action niyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Action Day Salazar, live report dira sa Maydaran San Juan sa Comunidad Bali sa Barangay 8. Aksidente ito nga sa tricycle kag sang auto. Ang mga damage to property may diyahan na ikang ariglo proti kung magkalabalda kada magkalasongi kada ay na istorya, no. Pero okay ba na sitwasyon na sang both parties, ang driver sang auto kag ang driver sa motor, no, gidara na sa pinakamalapit nga ospital. Ang flash report na Action Dale Salazar ginadulong si Sakarman
Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. May gabi din sa kay Madam Nida Villotti Olarte. Salamat, Gid. Sa kay Jewel Brewer, daragli sa California, ha? Monitor sa subong sa ato, no? Day off guro ni Miss Jewel Brewer, no? Dara sa California. Mahal na pagpurok-urok sa kay Jewel Brewer, ha? Sa California. Sa yan na makopdanan, ang mga OFW, medyo halong-halo lang kamo din, ha? Sa COVID-19. Kay Chick Rick, ang gabi dira kay Chick Rick, pa urok-urok siya, sa lakit ko nung tiyan niya sang kadlaw. Kay Romo Pasaporte alias Kalbo, pa urok-urok gid, ha. Si Sir Khalid Dalidig, monitor man sa aton. Ang gabi dira kay Sir Dalidig, ha. Kay Sir Khalid Dalidig. So, okay, isang Action Radio. Si Toto Enrique Castilla Iligan, bata ni apa ni ga paurok-urok man sagli, oh. Para talaga pagpamati, ano? Kay Cristia Arivalo, man talaga pagpamati, paurok-urok sa Action Night Patrol program, no? Kaginatamyaw taman dira, happy listening kay Freda Abad sa Barangay 39. Ginatamyaw kagid ni Sonia Bayra sang Purok, Rosal Barangay Takuling. Ayos. Sige. Ali sa report na si Roger Gutib, si Action Tepe Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Action Stephen Presquito sa report. Action Stephen, may gabi, please come in. Iya, Action Eric, sa karon na ang sitwasyon diri sa Ciudad Sir Carlos nga sabihin ko na nagalapit na, no, ang aton pagsaulog sang aton nga Christmas, no, or ining adlaw nga sabihin buwas 24 na Action Eric, nagabagsagid, no, ang nga aton nakitaan nagdagsagid ang tao sa mga mall sa pagpangumpra sa merkado publiko, sa iban pagid nga mga department stores. Halos nga kadamo sa mga makitaan naton nga mostly nagapangumpra Action na Eric nga hingagaw sang pagsaulog naton sang Christmas Day, no. So gani nga nagahinapit na ang Christmas and New Year. Aton gid karong adlaw diri sa San Carlos, nangin busy ang kadalanan, no, kadamo sa mga nagabiyahe kag mga pribado man kag pampubliko nga mga salakyan. Makita naton ang mga malls puno ang mga parking lots diri sa mga dalagko nga mga malls naton, mga food chains. Kung naton makitaan Action Eric, even ining mga halos sa mga ining nagabaligya sa mga lechon manok, halos nagkaubos-ubos. Ginlibot naton Action Eric karon nga gabi, nagkaraubos kid, no, ang tanan nga mga baligya nila. So meaning kay karong adlaw ato nahibalan Action Eric nga nakabaton man sa mga bonuses sa nila sa local government ang aton nga mga teachers, ang aton nga mga government employees. So amo siguro nga ang karon nga adlaw nagdagsagid ang pagkadto sa mga mangumpra, mostly ini mga teachers naton, nagguwa gid na halos kalabanan. So nangin busy ang aton nga mga malls. Makita naton ang linyada sa mga nagpangumpra sa ilabi na sa isa kadako man diri nga mall. Puno gid ang tanan nga ilang nga mga counters. So nangin busy man ang mga empleyado kag so far amo ini ang even though nga may COVID-19 kita Action na Eric, apang still, no, ang but then makita naton nga sa mga most stricto man kaysa pagsulod sang aton nga ining aton nga mga ini mga aton naga-shopping Action na Eric. I mean nag-follow isang health protocol naton kay tungod sa ato sining COVID-19. So sa mga malls hindi gid pwedeng hindi ka makasulod
nga wala ka nagagamit sang face mask kag face shield kag may aragid nga mga sanitizers no nga magsulod. So mo ina nga even nga kadamo sa mga tao apang ginasunod gid sa gihapon kag may mga nagabantay gid way labot sa mga security guards para man ang aton mga kapulisan nga nagalibot sa tanan nga mga kadalanan diri kag sa mga tanan nga mga strategic nga mga lugar nga may ara gid no nga nagabantay. So far mga tao wala gid siyang may nagapasaway na gid no kaya before may ara pa but then sa karon as Eric nangin na no naka kuha na gid na naka-cut-on na kung sa mga sa Cebuano language naton nga nakatuon nga magamit na gid sang face mask ug face shield every time na magwa sa ila mga panimalay. So amo na karon ang aton nga nakita Andre karon kag ang aton nga nahipos nga balita alin diri sa syudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Aksyon, Night Patrol. Salamat, Aksyon Stephen Presquito sa iluwang report ni Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor, line number 3 sa report press. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Radio Bacolod, no? Ang La Carlota Police Station sa Gyapon matawhay ang aton nga Blatterbook wala man sa lagko Aksyon Eric nga mga aksidente kag insidente nga nagluntad sa sulod sa 24 oras. Apang ang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe Aksyon Eric upod ang tropa sang kapulisan diri sa siyudad sang La Carlota wala untat sa pag libot-libot diri kag conduct sang mga pag checkpoints sa pila ka mga mayormente nga mga dalan ilabi na gid sa pagbantay sa mga single nga motor kag sang mga tracking nga mga nagakarga sang tubo nga naga-overload mataas ang karga so gina-apprehend ni isang aton kapulisan nga ang ilang karga uro insaktuhan lang nga hindi maglabot sa balabag nga kurinti sa mga dalanon kag subong man ang mga tracking nga wala sa cover sa likuran nga bahin sang amo nga pagkarga sang tubo so gina-apprehend man sa aton kapulisan kag ginatikitan ang aton nga mga driver nga wala nagabutang sang trapal o kuntabon sa likod nga bahin sang amo nga tracking sang tubo Aksyon Eric. So malinong kag matawhay ang area sang La Carlota. Apang Aksyon Eric ang aton balang siyudad sang La Carlota may anunsyo sa may publiko sa mga pumuluyo diri sa 14 sang nasakpan sa siyudad sang La Carlota. Ginapaybalo sa tanan nga pumuluyo sa siyudad sang La Carlota City nga ang National ID System Registration Aksyon Eric ini siya gin-postpone sang aton nga pagparehistro o kung sa pagkuha sini nanungod nga sa mga problema sang system sa o kon sang kit sang aton nga mga naga-conduct sini sa pagkuha sang ID system kag ginapalinton sa mga kasimanwa sang siyudad sang La Carlota kag kun ara kamo nga mga buko nga magkadto sa siyudad sang La Carlota kag pag apply sang national ID hindi anay kamo magkadto sa opisina sini agod sa pag-apply kay ang system sang pagkuha sang national ID Aksyon Eric so hindi pagid maka-operate agud nga makaakomodar sa pagkuha sang aplikante sa pag-apply sang
national ID. So ginapaybalo sang aton nga natungdan sini sa syudad sinang La Carlota nga mag-aanunsyo lang sa gihapon ang aton sa dire sa page sang La Carlota, Mayla La Carlota page nga kung saan ang ilang pagasugda naman ang pagkuha sang ID system action Eric. So sa subong wala pa sang anunsyo tungod nga ginahingagaw Manila nga mahuman ang among machine good to maka-accommodate sa pumuluyo diri sa syudad sang La Carlota. So mapaybalo lang ang aton personnel sini sang pagkuha sang ID system kung ina siya matapos na kag makayo ining sistema sa pagkuha sang ID system. So amoy ni ang aton nga mga nakuha nga information kag dire sa aton hamtangan sa syudad sang La Carlota Action Eric. Mayong gabi lang sa kay Honorable Don Gisrel Envoltorio kag Kapitan Chad Peria kag Kagawad Jufred Sabanta. Honorable ako siya kag Honorable Kapit Badillo sa syudad man sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon dire sa syudad sang La Carlota, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinak sa Percival Villamor. May kapitira kay Pretty kay John Mahilom. Gapa urok-urok isya pamati sa kay Hamila Magalona Barniso, tamay lang ang mga Barniso kag Magalona family dira sa Kabug, no? May kabigid kag mayo lang nga pagpaurok-urok pamati. Balik ang Action Night Patrol. Katapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ngay dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa gilagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo.
ngayon Action Radio. Salamat din sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampi ka. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa Balacan, balikan ta si Action na Dale Salazar sa isining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Action Dale sa final report. Balik ka mo agad. Dale, please come back. Action Eric, nakangkot sa minor injury ang driver sa tricycle laging kilala kay Jose Gerald Alvio, resident sa Pulokdughan, Barangay Jess, Siyudad sa Bacolod, matapos nga siyang ginbungguan sang auto sa may likod sa Ayala Mall, Dalan San Juan, Barangay 8, Siyudad sa Bacolod. Subong tabi action ni Eric, ging kilala ang driver sang auto nga si Mario Amar, 50 anyos, residente sa Purok Far, Barangay 8, action Eric. Sa interview naton kay Police Staff Sergeant Rodney Jimena, ang traffic investigator on duty sa Police Station number 2, ginpahayag sa mga saksi action Eric nga ang auto amoy ni siyang nag-agaw sa linya o kung nag-counterflow nga amoy ni ang gintunaan na sang aksidente action Eric. No kay Jimena, ginako man siya ni Amar nga nakainom ini nga kuntani ipapauli na siya nga balay dira sa area sang Purok Far, Barangay 8. Apang sa interview sa Action Radio, ginatudlo naman ni Amar nga ang tricycle amo nag-agaw sa iya nga linya. Pero good news, bangod luwas sa katalagmana ang duha ka mga drivers nga imbolbado sa sining aksidente. Damo man di witness nga gay si sa kapatid do ang private nga auto. So bali ang buhat ni sa dalan nakita naman counterflow siya. Ang tricycle ya diretso lang. Diretso ang linya. Siya ang linya. Bali yung sigatan na lang sila. Kaya gingagaw sang private ang iyang alin. Oo. Traffic, sinong traffic talaga? So nakakita din nag-iisi ni private traffic. Hindi man yan. Medyo dasig-dasig niya. Action Eric, nabatihan ang investigador sa Police Station number 2 si Police Staff Sergeant Rodney Jimena. So klaro, nabasa investigation kag Action Eric, ang auto amo ang allegedly may sala no sa sining vehicular accident nga naglundad subong nga gabi. Balita gikan sa patrol ang action niyo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Dale. There you have it. Ang kabugusan ka papalagan Action at Patrol Program Miyerkules nga edisyon. Bagat ako pinitiporari balik ini buwas Webes. Same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga napalagan kagabi. Action Roger Guti, Percival Pilemor, Stephen Presquito, of course, Action Dale Salazar. Action Papang Nixon Tama, ato piloto sa Patrol 2 Crosswind asa to sa nga Patrol 2 Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elway Dutilios. Transmitter Control Tower sa Balagay Talong Silad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back Security Guard Rene Cordova, sa Alsamo Station Manager Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang nyulagat ng Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagsiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, number 1 sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio.